This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Pinanunsyo ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga ginatun-an sa Iloilo City Government ang pagpatuman sang adjustment sa COVID-19 protocols sang syudad. Sa flag raising ceremony, ginpahayag ni Tranyas nga bangod nga mayara na sang deklarasyon gikan sa World Health Organization nga hindi na makabing nga global crisis ang COVID-19. Nag-anunsyo naman ang Interagency Task Force o kon IATF nga ma-adjust naman ini sang ipatuman nga pagsulundan angot sa balatian. Sunod sa alkalde, may natala na ini nga pagsinapol upod sa COVID-19 team. Agod nga istoryahan ang butang, agod nga mapasigurado nga safe sa gihapon ang mga pumuluyo. Dugang pa sang alkalde sa Subong, wala pa matumod kung ano nga protocol sa i-adjust. Apang palain nga ginakampanya ang pagpabakuna kag pagbaton sang booster shot, agod nga maprotektahan ang lawas. Report na gikan sa Iloilo City Hall. Ini si kabanderang Alex Escalante, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera